we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. May hapon mga puso, ini ang Western Visayas. Sadsaran sa kamatuoran kag wala sang ginadampigan. Ako, si Eden Prietos, live sa GMA Bacol Station. Magadulong sa inyo sang komprehensibo nga mga balita sa Kabisayan na katungdan. Ako si Caitlin Revilla, live sa GMA Ilo-Ilo Station. Mabuso sa New Lucena, Ilo-Ilo, lalaki ginkagat sang ido kag nagkaon sang karne sang lain ido. Ginaligar na patay bangod sa ginapatihan na rabies. Bata sang biktima nga ginkagat sini antes siya gindala sa ospital ginaobserbahan man. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang live sa New Lucena, Ilo-Ilo. Zen? Adrian K. Tanan nga na-expose ng mga residente sa barangay Bitao, Gaha sa 37-anyos nga lalaki nga ginapahayag nga nakakaon kag nakagat sang ido ang ginpang-immunize na sang banwa. Hindi makapati si Manang Reynaling nga ginbawian sang kabuhi ang bana sini nga si Ronald sang barangay Bitao Gaha New Lucena Iloilo bangod sa ginasospetsahan rabies. Mayo 1 sang ginpakonsulta sa Sanitarium Hospital si Ronald matapos nga ginhilanat na diagnose ini nga may urinary tract infection kag ginpapauli man. Liwat nga naglain ang pamatsyag sini gani ginadmit sa Aliosan District Hospital sa Mayo 3. Napatay ini kaagawan sa Mayo 5. Sino kay Reynaling wala nakapanugid sa iya ang bana sini nga nakagat ini sang ido. Apang sa imbestigasyon sang Municipal Health Officer, Abril sang nakakaon sang karne sang ido si Ronald, magluwas pa nga nakagat ini sang layaw nga ido. Based on our investigation, hambal niya kuno nag-ihaw gid sa premise ang ido, nakaon siya sang ido, san kundi hindi na siya makakadtuyang nga mga banwa. And then ang pinaka-latest ano kaihaw sila April. Kag based naman sa investigation namon sa barangay sa mga amigo niya da, nakagatgit sa galing sang ido sang mga March galing kay hindi gid siya magpa-injection. Bisan gin advice na nila nga kinahanglan magpa-injection ka, hindi gid siya magpa-injection kay hadlok siya kuno sa injection kag wala kami kabalo kundi in siya gin kagat. Isa si Benji sa mga nakaupod ni Ronald nga nagkaon sang karne sang ido sa ila compound. Suno sa iya ginsumsuman nila ang karne samtang nagainom-inom apang wala man ini sang may nabatyagan nga malain pagkatapos. Pero namuti kan kuno sini nga antes gindala sa ospital si Ronald nahadlok ini sa tubig kag hangin. Nahadlok sa ano sa hangin tapos tubig why gid ginagapos pa namon kag paimnon hindi gid siya maginom nahadlok gid siya. Ginapahayag nga ginkagat man sang biktima ang anong katuig nga bata sini. Ngin try na gimatanan ra kadton kadton pero hindi nga kun nga kagat as in do na umol lang ginaamo-amo na para kababa na. Ginbakunahan na sang anti-rabies ang mga nagkaon sang karne sang ido, pati ang mga tao nga nakaupod sang biktima. 23 tanan ang mga ginbakunahan lakip ang mga miyembro sang pamilya nga padayon nga ginaobserbahan. Sunod sa MHO, magluwas sa kagat sang ido, mahimo man nga magkarabis ang tao sa pagkaon sang karne sini. Kasi ginakilawin na nila or ang pagluto hindi gid maayo, kag bisan ang pag-prepare pa lang. For example, siya nag-ihaw na kag pwede balaan mapiskan ka lang na isang dugo, isang rabid sa imong mga mata o sa imong mga bucal mucosa, pwede ka malatnan. Oo. Sa bisan sa pag-prepare pa lang, ikaw nga nag-prepare, dako ang chance nga magka-rabies ka. Aminado ang barangay nga madamo sang layaw nga ido sa lugar, gani ginainganyo sa mga ini, ang mga nagasagod sang sapat nga pabakunaan sang anti-rabies vaccine, ang ila hinuptanan agud hindi makahalit sa iban. Hindi na sila mag-ihaw sang aya mga ano, kaya tin na delikado nga daan, kaya may rabies ang mga ido. Kag bisan na injikan, pwede hindi man masarigan, kaya bisan na injikan ka rabies, doon hindi man magigid kung safety na ka. Kahit panugyan sang MHO sa tion nga makagat sang ido, gilayon nga hugasan ang pilas kag magpakonsulta sa Rural Health Unit agod makalikaw sa makamamatay nga rabies. Samtang, nagapadayon naman ang dog vaccination sang Iloilo Provincial Government sa mga kabanwahanan. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.
Mga pampubliko naman yung eskwelahan na nga ginabaha kagubaon yung natutukan sa komitiba sa Public Works sa Bacol City Council. Blueprint sa tanan nga drainage system sa Bacolod. Ginapangita sa alkalde. Di na, yaring balita nga itong ginatutukan. Halin sa sulat, verbal nga reklamo. Pagdangop sa media, tub-tub sa mga pamulong-pulong kagpagsinapol sa barangay. Tanan kuno na obra na sa mga taga-Banago Elementary School 1 agun mapamatian ang ila reklamo, laki pang baha nga nagasulod sa ilahulot klasihan kag nagabara nga tubig nga ginahimo sang lamok nga pugaran. Sang tinilikdan semana, asod-asod nga pamudbod asin ang ila ginhimo agun mapatay makitikitis sa tubig baha. Mabagtik na lang kuno ang ila makamot apang baha sa school grounds daw malayo pa nga masolusyonan. Nagligad todo labot gid diyo. Ti super pa nag-aing mega. Kapoy-kapoy mo mahiti siya. Oo, kakapoy. Nabalangaga pa sa pagsulod mo sa room mo. Amo na din ang matubang mo. Ti, panag-aanay eh. Antes magsugod glass. Ano panawag? Isa lang, ang Banago ES1 nga pasalig tutukan sa Committee on Fire, Social Defense and Natural Calamities kag Committee on Public Works ni Councilor Pau C. Prioridad nga tutukan na napulo ka mga bulutuan nga gubaon. Ang direktibang Santo Uman sa mga proposisyon sang Baha Action Team mag-informa sa LGU. Sa karon, ginasukot na ni Mayor Aldi Benitez ang City Engineering Office sa blueprint nga kinahanglan antes mapatigayin sang road o drainage repairs. If there is an existing design or canal network ang mga drainage bala diri sa bilog niya city, mayara kita sa blueprint. We need to find out. May ara sila listahan, may ara sila, I do not know, but I gave them a week to integrate with DPWH, kag-present to us a blueprint sa tanan ng mga drainage sa bilog na city. Samtang, wala pa sang mapresentar ng blueprint ang CEO, ang DPWH Bacol Engineering District Office ang may-ara naman ginpakita. Ngilabasihan sa 20 kamayor ng proyekto nga ginapatuman karon sa Bacolod nga ginponduhan sa masobra 400 milyones pesos. Ang mga residente naman, nagahugpong sa panawagan na panasigo ng operasyon kontra baha. Te, inakulbaan mami kung magsiging ulan eh. Ate, gakadlo kami kaya kayo sinigmalutaw na lang nilungon na. O, kadakusang tubig, yun buwangan lang tukay naon para makahilig ang tubig. Opo, Kirill Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. 12 ka mga individual nga nagpasilong lang sa payag sa banwas ng Banate, Ilo-Ilo na igo sang kilat, 3 patay. Ini ang gitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Pasado las 2 kahapon sang hapon sang nagpasilong sa payag sa barangay Magdalo, Banate ang grupo sa mga manug-uling matapos nga nagtupa ang ulan. Apang nangin makahalunusbo ang masunod nga hitabo. Primero nagulan nga gamay pa lang. Tapos nagapinangilat. Kung hindi man baskog ng kilat, tapos ang uli ito, dodua ka kilat kinang nagbaskog. Tunog, kay dito kami, nabatsaga namon doon, nagalatay sa kurinting, ining kurinting, ano yung. Dito kag nagresponde ang pulisya, agud mahingagaw kuntani ang mga naigo sa kilat. Ginkarga nato sila sa aton nga patrol, kagintala sa diretso sa Governor Nel dito, past inspector hospital for immediate treatment. Apang gindeklara nga dead on arrival sanday Mila Soberano, 38 anyos, Rosalie Soberano, 48 anyos, kagang 14 anyos nga si Britney na suno sa ila sinihimata, 3 kabulan pa nga nagabusong. Siyam kaiban pa ang napilasan, lakip na ang duha ka mga minor de edad, kag isa ka senior citizen. Suno sa isa sa mga nakaluwas, tuman kadasigang hitabo, kag nadulaan pagani inisang animo. Ulihi na sini na talupangdan nga ang bayaw nga si Mila, kag pakaisa nga si Rosalie ang napuruhan sang kilat. Pag-ilupok ang mutong naigo kami. Di, pagkatapos ato, nagirigda, atong nagkalamatay, nagirigda sa ubos. Kami iasang utod ko, di mas may pangkadapugan ng madamda. Oh. Di, ang mutong daw na dulaan kami sa mga animo. Si Amy na pilpilan pa sang iloy nga si Mila tungod sa tuman kabaskog nga impact sang kilat. Naunay ang duwa ko kail. Kaya nag-apo kami. Nag-una-una, wala kami natin kahapon. Wala kami kahapon. Anong matang matabo? Si Shasha, kag-apat ka mga utod, na ilo, kasunod sang kamatayon sang iloy nga si Rosalie. Isa katuig lang ang nagligad, sang napatay man ang ilang amay matapos nga na stroke. Sakit-sakit eh. Buwi man kami nga kami lang eh. Antes magbulig sa mga nagapanguling, ang iloy nagbilin pa kuno ini, nga padayunon gid sini ang iya pag-eskwela. Maeskwela ako kuno.
ti naginadlaw sing ila. Galima, nagadto sila to sa pakaisa ko nagbulig pa mo diyot ka uling. Ti wala ko kabaloy, ga kumabalan paguli na kamagulang ko. Nagahilibion ng pamilya samtang ginapaminsar ang mangin sitwasyon sa mga nailo nga kabataan. Mapalubong bala dayon kay kun madugay di ma'am, isipon mo bala hindi sila makaobra at diyan sila makuha sa adlaw-adlaw nga ilang kanon. Bisan anon mo kagi kaon kami kang balinghoy saging nga mabuhi lang kami. Liwat nga abiso sa pag-asa nga maghalong ilabi na kunyara sa gwa kag nagapangilat. Kung may static electricity kita, may negative kag positive charge kita. So ang negative charge mag-ano na siya, no? Ang natabo na to sa Banates, ang negative charge, naglatay na siya sa positive charge sa may ano na to, sa may ground level. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Oh, good news mga pugso, ginpatuman ang rollback sa presyo sa produktong petrolyo subong adlaw May 9. Suno, sa oil industry sources and players, 2 pesos kag 20 centimos kada litro ang pagnubo sa presyo sang gasolina. Ang presyo sang diesel naman ang nagnubo sang 12 pesos ukon sang 2 pesos kag 70 centimos kada litro. Samtang 2 pesos kag 55 centimos naman ang buhin sa presyo sang kada litro sang kerosene. Nag-epektong oil price rollback kada sa iskay na sang aga. Pila ka vendor sa Ilo-Ilo Central Market nagapanindugan nga hindi maghalin sa ilang apwesto kag magsaylo sa temporary stalls kung wala sang court order. Apang market in charge, nagpayag nga madayon ang paghalin sa mga vendor sa masunod nga semana. Ini ang gitutukan ni John Sala. Sa Lunes, Mayo 15 ang uli nga adlaw sang vendors kay dekusyante nga makabaligya sa Ilo-Ilo Central Market kasunod sang rehabilitasyon sang merkado. Apang pila sa mga manugbaligya ang madamo sa gihapon sang palamakutanon sa kun ano ang ilang mangin sitwasyon. May temporary stalls nga ginpahamtang sa guwa sang merkado apang para lang ini sa mga stall owners kag wala na lakip ang transient vendors. Kaangay kay manangka, kasubong kuno sa mainit nga sabaw nga iya ginabaligya ang iya ulo sang pagpanumdom kun ano ang matabo sa iya palangitanan. Amon lang ya, gusto man amon na may ihatag sila blasamon na pwesto. Amon lang ang amon kay nga kung afford man lang amon na magbalik kami di. Di nga hindi, be ti karon kung wala pa man kami pwesto nga mahalin kami di. Si Manang Gingging, wala man kuno sang halinan nga temporary stall. Di hindi man tani kami gusto nga hindi lang na ipag-isay loto kay ti way pa kami ro plaster kay may way tamat kwarta nga i-plaster dayon. Patag sang market in charge, ginuna lang ang mga stall owners kagin pangitaan na sang pamaagi nga makapwesto man ang mga transient vendor. Kung ginapaulat na sila namon, kaya pala mo nang turn ng mamayara ba sila sa kanya open space ay pangitaan sila kinala di pasudlo na na inamon ka na. Kaya ginmayara naman nga nga na sila sa akon. Nagapamalabag man nga maghalin sa temporary stalls ang pila ka mga miyembro sang asosasyon sang vendor sa merkado. Ang isa bala noy kapwesto gamay-gamay. Kada mo gigareklamo nga hindi kay go. For example, sa frozen o sa meat section, sa tapalan pa lang nila hindi naka-igo mo. Maglabo ka dito, igo ang ano mo, ang tiyak mo. Padayon pa kuno ang kaso nila sa korte ang sa ila ginakabig iligal nga pagpahalin sa ila, gani kun wala kuno sang court order. Hindi sila magwa. Kung pagwaon kami, di nang court order. Amo nang ginaulat namon, may hearing pa kami sa 19, pagwaon na kami sa 15. Ang mayor, balik doon niya kami, hindi niya kami pagpabayaan. Apang sunod sa market in charge, madayon gid ang pagpahalin sa vendor sa piyak sang ila pagpamalabag. Wala silang intagantang piyak o sang RTT. So po si Lingon Gili, ma'am, no, regardless sa ila nga na nga ginareklamo, dayon git ang pagpamove out sa ila. Oo, no, kasi wala man ano sa anin sa point nga mag-stop man. Opo, kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas. Babilib ang mga pugso estudyante nga Pinay nakakuha sa masobra 29 million pesos nga balor sa scholarships para maka-eskwela abroad. Ang good vibes in Soria ang gitutukan ni Julius Bilacol.
Inspirasyon ni Ruth Ann Celones ang kapigaduhon kag sakripisyo sang ila ginikanan para masaguran sila nga apat ka magulutod. Bisan nagsaylo-saylo sila sang ilistaran kag eskwelahan, nagpanikasog si Ruth Ann nga maging consistent honor student. Pinanganak po kami magkakabadid sa Amerika po. Pero nagkaroon po ng economic crisis, so na-force po yung parents ko po na hindi citizens na lumipat sa Pilipinas. And during those years po, very fluctuating po yung family budget namin. Si Papa, he had to work in his farm again po. Si Mama, for a while, wala po siyang trabaho. Nangin aktibo siya sa extracurricular activities, kag nangin representante man sa Pilipinas sa isa ka international conference. Last years, nung COVID po, by God's grace, I was given the chance to represent po actually the Philippines po sa Malaysia and Asia Youth Model United Nations po. So dun po nag-ignite yung love ko po for diplomacy. Subo nga magkakulihiyo na siya, luyag ni Ruth Ann nga balikan ang iaginikanan sa panugyan sa advisors. Siya ang ginpa-apply sa Ivy League schools. Apang sa mga Christian University ini nag-apply, kung sa diin, hindi magasto ang pangabuhi kag may diversity pa. Kag sa lima ka mga universidad nga iaginaplayan, tanan, napasaran ni Ruth Ann. May scholarship pa nga nagabalos ang kapugusan nga 29 million pesos. Tagal ko na po itong pinag-pray and I'm just very blessed na sinagot po ni God yung prayer ko po in a way that was bigger than I had expected po. Suno kay Ruth Ann, International Relations ang kursong iakuhaon sa Oral Roberts University sa Oklahoma. After po 4 years, gusto ko po pumasok sa law school so I can focus on international law. Gusto ko po kasi mag-aral po ng diplomacy, protocol, yung mga ganun po, ambassador, that kind of thing. Panugyan ni Ruth Ann sa kabataan nga magtinguha, nga malampuwasan ang mga pagtilaw nga ginaagyan. Lagi po mag-persevere kasi po, no matter how hard you work, kahit ngayon parang walang bunga, at the end of the day, bubunga rin yan. So, ayun po, keep working. Mensahe man sini sa iaginikanan nga wala nagakataka sa pagsuporta. Ginagawa ko po namin lahat ng ito para po maging proud po kayo sa amin and para po makita nyo po na yung hard work nyo po is nagbubunga din po. And I hope na pag nakita nyo po kami magkakapatid na lumilipad, makita nyo po na hindi po kayo nagkulang and sapat po yung naging hard work nyo po. Julius Bilakaol, 1. Western Visayas. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Linya sang Ileco 1 nga may live wire nga sa masami nagalupok ginareklamo sa mga residente sang Barangay Pandak Pavia. Ileco 1 nagpasalig nga aksyonan ang problema. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagakabala ka ang mga residente sang Barangay Pandak Pavia sa ila seguridad bangod sa live wire sa poste nga ini nga ginapanag-iyahan sang Ileco 1. Ang linya sang kuryente nakatapik pa sa isa ka balay. Suno kay Russell sa tiun nga magbaskog ang hangin, nagasanti kanay kag nagakalayo ang linya. Nagakahangawa sila nga kun indi pagid makay-o, posible tunaan ini sang sunog. Magluwas sa live wire ginareklamo man nila ang spaghetti wires nga tumanman ka delikado. Taga spaghetti wire na inadas may bapaw. Pagtaman ka delikado tungod pa yung mga open wire na gra nga parte. Kag kun magbadlos, kag baskog ang hangin, kalahigit. Delikado patama. E tungod nga nagakalayo ini, pag nagalupok, delikado sa atin sa mga pumuluyo. Sunod sa pumuluyo, madugay na ini nga ginareklamo sa Ileco 1, apang tubtub subong, wala sa gihapon sang aksyon. Nagpakigangot na ang GMA Regional TV sa tagdumalahan sang Ileco 1, kag nagpasalig si Engineer Mike Paguntalan, ang General Manager sang Ileco 1, nga gilayon nga usisaon ang sitwasyon sa barangay kag aksyonan ini. Upod Gramal Porquilla, Zen Kilantang, 1 Western Visayas. Oh.
O mga puso, bisan pa ha, nagapadayon ang mainit nga tiyempo kung panahon. Manginhanda sa gihapon ha sa posibilidad sa pag-ulan-ulan. Bawang gihapon ini mga kapuso sa easterlies kag localized thunderstorms. Ilabi na sa hapon ukon sa gabi. Sunod sa mag-asa, nag-apekto man ang frontal system sa bahin sa extreme northern Luzon. Base sa datos sa Metro Weather, may chance sa pag-ulan sa Antique kag Negros Provinces. Posible man ang ulan sa northern kag central Luzon. Subong man sa pinakabahin sa Mindanao. Para naman sa heat index, forecast ang pag-asa buwas. 45 degrees Celsius sa Dagupan, Pangasinan. 44 degrees Celsius naman sa Katarman, Northern Zamar. Samtang 43 degrees Celsius sa Dipolog, Zamboanga del Norte. Subong man sa Zamboanga City, kag Sinait, Ilocos Sur. Ilo-Ilo Provincial Agriculture's Office ginpatpat ang mga sarang mahimo sa mga manguhuma agud maproteksyonan ang ilang mga pananom batok sa rice black bug. Ini ang gitutukan ni John Sala. Madamo ang natingala kag nagkabalaka sa nakitaan ng mga insekto nga nagtipon sa pilakamalugar sa barangay Aglosong, Concepcion, kag barangay Balusgod, Pototan, sang Damlaglang. Suno sa mga residente, ila ginkakibot ang hinali nga pagdamo sa mga insekto nga ginatumod nga rice black bug. Isa kasahi isang insekto nga nagapameste sa humay. Suno kay Dr. Ildefonso Toledo, provincial agriculturist, natural lang ang pagwa sang rice black bugs. Ang isa ka lugar may ara ng rice black bug, hindi na niya sa madula. Ara lang yun na siya and it would recur whenever possible nga favorably ang timpo sa ila. Kung magmalawig ang pag-ilinit, kag may ara pa nga mga standing crops or may ara pa sa mga hilamon or may mga other crops other than rice nga pwede nila mahimo nga pagkaon para makasustener ang ila life cycle from egg up to mag-mature din na siya and then mag-pangitlog na naman siya and then mag-multiply sa ilang mga populations. Apang kung hindi mapahaganhagan ang ilang kapagdamo, dako nga halit ang dala sini sa mga pananom. Suno kay Dr. Toledo, sarang nga makagamit sang light trapping method agud mahaganhagan ang halit sang rice black bugs sa mga pananom ilabi na sa humay. Silingon mag-install sila sang mga suga ng mga mabaskog yung wattage niya para ma-attract ina siya. And then manually i-collect nila ini siya kag idubong. Early 2000s ang una nakasulod ang rice black bug sa Pilipinas nga ginapatihan naghalin sa pungsod Malaysia. Madasig ini nga naglapta sa kaprobinsyahanan. Sa piyak sinisuno kay Toledo, may maayo man nga dala ang rice black bug bangod nagaserbi man ini nga pagkaon sa iban nga insekto ukon kasapatan. Magamit sa mga insecticide but I am not recommending to use insecticide or pesticide whatever because ang ining aton nga rice black bug also serve as spray sa ato ng mga predators na nagapanginaon sa ila. So, kung mag-spray kita sa insecticide or pesticide, most likely pati ang mga friendly insects mapatay naton. Opo, kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas. Kay man puwerte, naging kainit, sikat nga Pinoy ice crumble patong kakanon subong nga summer season. Pero, I scramble with a twist, dapat niyo matilawan. Gari nga itong gintutukan. Super literal nga, super hot ang shampoo. There is no way to beat the heat, mga kapuso. Ari isa sa mga paborito sa mga Pinoy, ang ice crumble, nga kung tawagun pa sang iban, summer cooler ng bayan. Diri sa Barangay Bata, Bacol City, natukiban sang aton team ang ice crumbolan nga may pinasahi ko nga flavors. Out with the usual classic nga duag pink, may bago silang ginapasalida. May coffee, super choco, ube, unicorn flavor, kag ang classic caramel. Sir, may lima lang kapi, so makabakal ka na. Subongya 40 ni Amon. Kung gusto nyo nga makabulong sa inyong uhaw, kadtola ka mo di sa Amon, sa Barangay Bata, kag mag-kaon ng scramble. Ang kada pasabor sang ice crumble brings back the good old days sang aton kabataan. Apang subong, talalupang doon niyang presyo, nagtimbok na. Ang sad to nga, 5 lang kapiso, nagsaka na, kag ang pinakabarato, bao 40. Tangiiganamit, balas ang sabor ako. Tapos? Tapos ang muna favorite na monikita. Lingaw, gid. Naman. Kapin pa subong nga grabing init, ginapangita agad sang lawas ang mabugnaw nga ice crumble. Ang ato nga pagkahilig sa ice crumble, wala nagakatunaw. Ilabi na nga kunting ilinit, hindi gid makatalaka nga magbalik-balik. Ganis ato nga sang tuman kainit sang shampoo, kagang imuulo daw mabuka. Chill kapuso,
Don't crumble! Sa Bailo, Mangita Ice Crumble. Obikirinal Castillo, Adrian Prietos. One Western Visayas. Western Visayas. And GCP ginpatawag sa committee hearing sang Committee on Transportation, Communication and Public Utilities sang sangguniang panlalawigan sang Iloilo angot sa natabo nga power outage sang nagligad nga bulan. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang. Ginpangayuan sang paathag ang National Grid Corporation of the Philippines sa ginpatigayon nga committee hearing kahapon sa pagpanguna sang Committee on Transportation, Communication and Public Utilities sang Iloilo sangguniang panalawigan. Muli natin na diskutihan yan kahit nga reveal sa naton na ang ilagulit na may ara kitang auxiliary service mo na kami from the diesel diri sa Iguri area na nag-expire ang ilang contract with the IDCP. So ano sila nga nag-plactute siya kag nagbubo ang power naton diri nga supply sa island of Panay. Magapasar sang resolution ang sangguniang panalawigan agud mapadasig ang pag-aproba sa Ancillary Service Procurement Agreement o kon ASPA kag padasigon man ang pag-repair sang submarine cable sa Cebu agud may makuhaan sang supply sang kuryente. Samtang ginpayag man ni Iloilo City Mayor Jared Ranyas nga isa sa mga talakayon sa patigayunon nga RDC meeting sa masunod nga semana amo ang nagluntad nga power outage. Nagalaom naman ang mga residente nga hindi na masulit ang malawig nga power interruption bangod sa huol kag kaperdihan nga dulot sini sa mga negosyo. Wising hangin, amuna bala. Tapos, patyan ka pa sang electricity. Tapos may negosyo ka pareho sini. O, loss mo na mo. Di kung wala, hindi kaya prepared. Yung may, let's say, nagimo kaya sang ice water ya. Wala gidaya eh. Perdi gina ya. Lugar gayaw ka baboy isa o isa. Hindi ulaton mo siya eh. Nga makaya mo lang mapobos. Kay once nga isang adlaw nga hindi na siya makapatan sa lamig, mabaho na siya dayon. Kahapon sa ginpaidalom sang NGCP ang Visayas Grid sa Yellow Alert. Apang sa pinakalatest nga update sang NGCP subong adlaw, ang Luzon kag Visayas Grid ang yara na sa normal nga kondisyon. Makapila ka beses nga gintinguan sang GMA Regional TV nga makuha ang bahin sang NGCP apang hindi ko na available ang lead specialist nga si Regan Alcaltara. Upod Grumal Porquilla, Zen Kilantang, One Western Visayas. World premiere sang Voltes 5 Legacy gintutukan kag ginpalakpakan sang mga Ilonggo kag Bacolod noon. Bata man o kuntigulang, Voltes 5 collectors items ginbida man. Ini ang gitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Umpisa pa lang, tensyonado na ang eksena sa highly anticipated World TV premiere sang live action adaptation series ng Voltes 5 Legacy. Gin-reveal na ang disenyo sang Camp Big Falcon, ang training sa mga bida nga si Jamie Robinson, Little John Armstrong, Big Bird Armstrong, Mark Gordon, kag Steve Armstrong. Ang ila unang misyon, the world is under attack by an alien menace. And you will save the world. Our world. Ini nga mga eksena ang rason kung nga ana pa let's vault in ang kadamaan kagabi. Si Jewel nga first time nga maglantaw na amazed gid sa mga karakter sa serye pati na sa mga effects. Mami ang kung maglantaw kay damo effects kag amazing. Ang mga mami nga mga ini proud to be Pinoy matapos nakitaan ang vault in sequence. Katam-tahom git nga pagwaon sang Voltes 5 daw hindi man mapatian nga sa Pinoy galik. Nalingawan lang mga bata kag
na kada gabi may lantawon na sila. Na. Siyempre, ang pinaka-tutok sa screen ang ining mga kabataan. Amo man nga pamalakpak sa mga chikiting. Kada isa, may ginpili pa nga napusuan nga karakter. Ako si Bill Bird, si Mark Gordon. Ako si Jamie Robinson. Kay Gwapa Kag Strong. Ang ini naman nga Voltes 5 item collectors, ginflex ang ilang mga koleksyon dala throwback sa ilang childhood days. Ang ini nga item, libo man ang bili. Pero kuno, wala man sang makatupong sa kalipayan nga ila sini ginadulong. All boys down to nostalgia, no? I watched Voltes 5 as a kid. Gives me some form of joy to collect. To collect stuff from my childhood. It actually gave me a sense of comfort, no? Voltes 5, I find it a much more mature anime compared to the usual you're gonna see on TV. Let's Volt In! Upad kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Mapuso, labing una naman yung Miss World Aklanging Koronahan bilang kabahin sa Aklan Day Celebration. Linaigikan sa Banwasang Libakaw nangin madinalagon sa kanyang kag kala. Yaring balitang itutukan ni John Sala. Mga matahom nga kandidata, kagtalento sang Aklanon designers and artists ang bida sa labing una nga Miss World Aklan pageant. This is a iska mga kandidatang nagrampasuksok ang mga matahom kag unique nga ethnics of Panay costume sa opening number. Sa swimsuit competition, ginpainit sa mga kandidatang stage ila confidence kag stage presence. Sa evening gown, ila naman ginpakita ang pagka-elegante sa Aklanon beauty. Sa ulihi, ginkilala bilang Miss Aklan Tourism ang tiglawas sang kalibo nga si Angeline Mangubad. Miss Aklan Echo T naman ang tumandok sang madalag nga si Princess Filomeno. Miss Aklan Eco International si Miss Tangalan Sandra Camel. I didn't get a title, but today here I stand, happy and proud that I got what I feel like my family would be happy to see. Miss Aklan Grand International naman ang criminology student nga si San Claire Sagwano sang Nabas. Well, in every pageant naman na sinasalihan ko, my inspiration has always been my mom. This fight is for her, so yun po talaga. Kagin kurunahan bilang labing una nga Miss World Aklan, si Filiana Zante sang Banwasang Libakaw nga umpisa pa lang, stand out na sa iya charm kag kaalam. I am beyond grateful. I know that I work hard for this. I'm just so happy na right now. Ang nasambit na kompetisyon ang kabahin sa pagsaulog sa probinsya sa Aklan sa Aklan Day. Upod kay Romel Porquia, John Sala. One Western Visayas. Mga kapuso, mag-isa kita kagibaloon ng mga balita tungod local news matters. Ako si Caitlin Revilla, naghahatag importansya sa mga balita lokal. Salan sa busong puwersa sa One Western Visayas. Same ako sa Eden Prieto, sa buong puso para sa Pilipino.